Before kita ma-proceed sa proper nga pagtuon, mga muyo anay kita. Amay nga langit nun, Diyos nga labing balaan, Ginoo sa sini nga tion, Father, nagapalapit kami sa imo balaan nga presensya. Ginadayaw ka namon, Lord, kag ginapasalamatan, tungod sa imo kaayo, kag katutom sa amon kabuhi. Lord God, patawad gid sa amon kasalanan, kag salamat, Lord, sa piyak sa amon kakulangan, sa amon mga kalapasan, sa gihapon Ginoo, ginatipigan mo nga amon kabuhi, ginasustain mo nimo Dios ang amon nga mga panginanglanon. Lord God, sining tion nagapalapit ako Ginoo sa imo nga presensya. Uligi ako, Lord, sa pagpahayag sa mga pulong. Tagay ko Ginoo sang kaalam nga langit nun. I-empower ako Dios, imo balaan nga espiritu. Agud Ginoo mapahayag ko sing maatag ang imo nga pulong. Kabay Ginoo nga madayaw gid kag mahimaya ang imong ngalan sa sini nga gabi Ginoo. Pagi sa amon nga pagtuon sa mga pulong. Even Lord God, ang mga followers kag ang mga nagapamati sa imong nga pulong, tagay man sila Ginoo sing spirit of understanding nga sa din mahangpan ginila Ginoo ang imo nga pulong, ang imo nga mensahe nga gusto mo ipahayag sa amon sa sini Ginoo nga tion. Father God, salamat amon pangamuyo sa ngalan ni Kristo. Amen. Ang title sa aton nga topic sa sini nga gabi, paano mo mapamatud-an, no? Paano mo pamatud-an nga ginhigugma mo ang Dios? Isa lang ka punto ang akon i-share naman sa inyo sini nga gabi. Mapamatud-an naton nga ginhigugma naton ang Dios paagi sa aton pagtuman, no? Paagi sa pagtuman sang iya mga sugo. Kung may mga Biblia kamo, palihog ko boksi. In the book of John, chapter 14, verse 21. Agud masundan ninyo ang ini nga dinalan nga mo ining sintro karon sa aton nga pagtuon. Amo ini ang pamatuod nga sa diin ginhigugma ginman bala naton ang Dios, no? Amo ini karon, no? Ang pulong sa Ginoo nagasiling, ang tawo nga nagbaton kag nagtuman sa ngakon mga sugo, amo ang nagahigugma sa akon. Kag ang nagahigugma sa akon, higugmaon man sang akon amay, kag higugmaon ko man siya. Kag ipakilala ko sa iya kung sinugid ako. Tama ka at hag, no, sa sini nga dinalan nga naga pahayag, no, nga mapamatud-an gali nga ang aton paghigugma sa Dios matuod, no, kung ginabaton naton siya kag ginatuman naton ang iya mga sugo. So hindi gali enough nga magsiling kita nga ginhigugma tang Dios. So may ara gali isang pamatuod. Ang Ginoo nagapangita sang pamatuod sa aton. No, kita tanan nga mga Kristohanon. No, magpati ang Dios kung ginatuman naton ang iya nga mga sugo. Halimbawa sa simpleng illustration, no, sa isa ka babae, no, nga ginpangaluyagan sa isa ka lalaki, no, nagapahayag sa iya nga paghigugma. Kag ang maalam nga babae, no, bisan nagpahayag ng lalaki nga naghigugma sa iya, wala siya nagpati. Wala siya nagpati dayon. Sa baylo, gin-challenge niya. Kaya ang babae nangita sang pamatuod nga ginhigugma gid man siya sining lalaki. So nakita sang babae ang lalaki nga may bisyo. No, nagainom, nagapanigarilyo. So ginsugo siya sang babae.
nga kon ginhigugma mo gid man ako, bayaan mo ang imo nga inom, imo sigarilyo, bayaan mo ang bisyo mo. Kag sa sina nga paagi mapati ko nga ginhigugma mo ko. Kung buhaton mo na after 1 year, makasiling ako nga ginhigugma mo gid man ako. So sa sini nga illustration maatag, no? Nga may ara gid buhaton ang isa ka tawo nga nagpahayag nga siya naghigugma. Hindi lang hasta sa hambal, kundi may buhaton, no? May response sa ginapahimo sa iya, no? Kung ang lalaki na himo iya to ang sugo sang babae, mapamatud-an nga ang lalaki naghigugma sa iya. Pero kung wala niya gintuman, mapamatud-an man sang babae nga wala naghigugma sa iya. Sa aton pagtuon karon, no, how much more ang aton nga Dios? Mataas ang standard sang aton nga Ginoo. No, kung ang babae nangita sang pamatuod nga ang lalaki naghigugma sa iya, labi kag labaw ang aton nga Dios. Nangita man ang Ginoo sang pamatuod nga kita naghigugma nagahigugma ginman bala sa iya. No? Kag paagi sa sini nga dinalaan, mapamatud-an lang sang aton nga Dios nga kita matutuon nga naghigugma sa iya kung ginatuman naton ang iya mga sugo. No, kung wala kita nagtuman, no, masapwan nga wala kita naghigugma sa iya. Kayang matutuod nga naghigugma, dapat himuon ang tanan agud malipay ang iya ginahigugma. So dapat tumanon kung ano ang sugo sang Dios. Kag karon nga gabi, hibaluon naton ano bala ang mga sugo sang Ginoo nga ginapabuhat sa aton, nga kinahanglan nga tumanon naton. Agud mapamatud-an naton nga ang aton paghigugma sa Dios matuod. In the book of Matthew chapter 22, verse 37 up to verse 39, no, amoy ini ang duha kadalagko nga sugo ni Ginoong Hesukristo nga tumano naton. Una, higugmaon mo ang Dios sa bugos mga tagipusoon, kalag kaguna-una. Ang ikaduha, higugmaon mo ang imo isig katao, pareho sa paghigugma mo sa imo nga kaugalingon. So kung matuman mo ni ang sugo ni Ginoong Hesukristo, masapwan nga ang imo paghigugma sa iya matuod. So paano ma-prove nga nagigugma kita sa Dios sa bugos naton nga tagipusoon, kalag kaguna-una? No, paagi sa pag-alagad sa iya, sa paagi sa pagsimba sa iya. No, simbahon naton siya, kag kilalahon naton siya nga siya lang ang aton nga Dios. Siya lang ang angayan takos nga simbahon, hatagan sa panahon naton sa tanan nga mga pagdayaw. No, ihatag naton sa iya kung ginahigugma naton siya nga sa bugos naton nga tagipusoon. Mahambal kita bugos naton nga tagipusoon, kalag kaguna-una, wala na sang iban pa nga kahati. No? Wala na kita sang iban pa nga alagaron, wala na kita sang iban pa nga pagaludhan kag pagasimbahon. Ang Dios nga labing gamhanan sa tanan, Dios nga nakahibalo sang tanan, Dios nga aton manunuga, tagtuga sa langit kag duta, sa tanang butang, even sa aton kabuhi. Siya lang ang ginakilala naton nga Dios, kag wala na sang iban. Dios nga hindi makita, yara sa langit kag sa tanan nga lugar. Siya lang ang Dios nga imo tugyanan sang imo nga kabuhi.
No? Hindi ikaw magsimba sa iban nga Diyos. Hindi ikaw magsimba sa mga Diyos-Diyos. Mga ribulto nga ginhimo lang sang tao. Kundi siya lang ang Diyos nga hindi makita. Kaya mo ining ginhambal ni Jesus, no, in the book of John, chapter 4, nga dapat ang tanan nga sumilimba, dapat magsimba sa espiritu kag kamatuoran. Tungod ang aton nga Dios, espiritu. Therefore, nagatuo kita sa aton pagtililipon, nagatuo kita nga ang aton nga Dios kaupod naton, even hindi naton siya makita, pero ginasimba naton siya. Ginakabig naton siya, nga ara siya sa tunga naton. Amo ining pagsimba nga matuod. No? Kung mabuhat mo ni, masapuan nga ikaw naghigugma sa iya. No? Tungod siya lang ang imo nga ginaalagad. Siya lang ang imo ginasimba ka ginaludhan. Siya lang ang imo ginadangpan. Siya lang ang ginakilala mo nga Diyos, wala na sang iban. Kaya kung may iban kabalaan nga Diyos nga ginaalagad ka, ginasimba ka, ginapatihan, mangimon na ang Diyos naton. Tungod ang aton nga Diyos, maimon. Hindi siya gusto nga may iban pa kita nga kilalahon nga Diyos. Pariho bala sa mag-asawa? Malipay balang asawa nga ang iyabana may iban nga ginapalangga? Di say man na, vice versa. Malipay balang bana nga ang iya asawa may iban na ginapalangga? Di say man na sa aton nga Dios. Hindi ang Dios gusto nga may iban pa kita nga higugmaon. May iban pa kita nga ginapatihan. Kundi siya lang. No? Gani akig ang Dios sa mga nagasimba gani sa mga Diyos-Diyos, nagadangop sa mga babaylan o kon mga suruhano. Akig ang Dios sina. No? Akig ang Dios sina. Gani ginhambal gani dira sa Revelation chapter 21 verse 8 nga ang himo kaangay sina, no? Hindi gid makasulod sa kaharian sang Dios, kundi ang iya kalag itagbong dito sa linaw nga kalayo. Gani akig gid ang Dios sina, no? Akig ang Dios sina. Gani kun ginakilala naton nga siya ang Almighty God, no? Wala na ta sang iban nga saligan, no? Wala na. Ang mga doktor ginalaw sang Dios, ginhatagan ka alam, no? Agud ang mga masakiton dira magdangop, no? Kag updan sa pagpangamuyo kay ang Dios ang ga-approve nga kita magaayo tungod sa aton man nga pagtuo, no? Maatahag kayo, no? Nga kung ginahimo naton pamaturan nga higugma naton ang Dios, siya lang ang aton nga ginahigugma. And then hatag na ta time sa pagsimba sa iya. Hatag na ta time sa pagbasa sa iya nga balaan nga pulong, ang balaan nga Biblia. Hatag ta time sa pagpamati sa iya nga pulong. Kag may time man kita sa pagpangamuyo sa diin amo na ang time nga maistorya naton ang Ginoo. No? Amo ini ang buluhaton sa tao nga naghigugma sa Dios. Kaangay sa mga mag-asawa, may communication, may conversation ang mga mag-asawa. No? May communication gid na. Amo ni ang prayer ang pinaka-importante man sa aton kabuhi. Kay dira ng time nga mapahayag ta ang aton nga emosyon, ang aton nga balatyagon sa Dios. Dira naton mapahayag aton pagpasalamat, ang aton pagpangayo sang kapatawaran,
Kag ang pulong sa Ginoo, yara dira ang iya sabat sa aton nga ginapangayo. Gani, kung ginahimo naton ini, no, ginihigugma naton ang Dios. Kay duha ini kadalagko nga sugo. Actually, napulo ini kasugo sang Dios, pero gintingob sa duha kasugo. Nga higugmaon ang Dios labaw sa tanan, kag higugmaon mo ang imo isig katao pareho sa paghigugma mo sa imo nga kaugalingon. No, kay ginambal diri sa 1 John chapter 4 verse 21. Ginambal dira nga gani tumanon ta ang sugo sa aton ni Kristo. Nga ang nagahigugma sa Dios dapat maghigugma man sa iya utod. Susugo ni Ginoong Jesus. No, aside nga ginhigugma tang Dios, ginasunod ta siya, dapat buhaton pagid naton ini. Nga higugmaon ta aton isig katawo. Sa 10 Commandments, yari na diri ang paghigugma ta sa aton ginikanan. Ang pagtahod ta sa aton ginikanan. No, kung ginatahod ang aton ginikanan, ginasunod man naton ang ilang mga sugo sa aton. Andi naabutang dira nga hindi kita magpangawat, hindi ka magpatay, hindi ka magkaibog. No? Amo ini, no? Nga kung ginhigugma mo ang imo isig katawo, maatahag nga hindi mo sila paghalitan. Kaya ang tao nga naghigugma, ang ginahuna-huna sina kaayuhan sa iya nga ginahigugma. So hindi mo pwede nga halitan sila. Hindi ka gusto nga mapahamak sila tungod ginhigugma mo sila. Hindi mo sila pagpamintahaan, hindi ka mangdaya, no? Hindi ka maghimo sang mga butang nga makapalain sa ila. Di same na sa aton kaugalingon. Kung i-aplikar ta sa aton kaugalingon, kung paano naton atipan, gintatap ang aton kaugalingon, tungod palangga naton ini. Hindi ta gusto magmasakit, hindi ta gusto masakitan, hindi ta gusto mabigo, tungod ginhigugma ta ang aton kaugalingon. Kung mahimo ta ni gani tanan, no, masapwan nga naghigugma kita sa Dios. No, masapwan nga naghigugma kita sa Ginoo. Karon ayhan hasta lang sa hambal nga ginhigugma ta nga aton utod. No? Nabalaan mo nga ang imo isig katawo, wala ka balos ang kamatuoran. Nga ang kaluwasan gali maangkod lang sa isa katawo kung magtuo siya kay Ginoong Hesukristo. O, kung batuno niya si Kristo nga iya nga Ginoo kag personal nga maluluwas kag maghiusa sa kay Kristo, maangkod niya ining kaluwasan kag ang promisa sang Dios. Kung nabalaan mo nga wala sila kahibalo sining kamatuoran, ang sugo sang Ginoo sa aton, no, iwali ang maayong balita sa tanan nga tawo. O may ara ikaw katungdanan sa iya. Kag kun buhaton mo ni tumanon mong sugo ni Ginoong Hesus, no, ginigugma mo ang Dios. Tungod ginatuman mo ang iya nga sugo. Ginigugma mo ang imo isig katawo. Tungod hindi ikaw gusto nga malaglag siya dito sa impyerno. Gani ginsugidan mo siya sining kamatuoran. No, amo ining gugma. May buhat. Love is action. Gani hindi lang hasta sa paghambal. No, even si James naghambal nga ang pagtuo nga walay maayong buhat, ang ina nga pagtuo patay. Di same man ang gugma. Kung maghambal kita nga ginhigugma ta siya, nabalaan ta nga wala siya pagkaon, kag ikaw may ara man lang sang ikasarang sa pag-provide sa iya pagkaon, hindi ka maghatag. Di nang gugma dira kung wala ka man naghatag sa iya kinanglanon.
No? Kung nagpahayag ka lang nga ginhigugma mo siya, apan wala mo siya ginprovidean. No? Ang ina nga paghigugma, patay. Gani, kung ginhigugma mo gid man ang imoy sikat tao, dapat may himuon gid ikaw. Nabuligan mo gid ang isa ka tao. No, sa kaayuhan niya, kag wala ikaw sang kalainan nga ibuhat o mabuhat sa iya. Amo ini ang mga pamaagi, no? Amo ini ang mga pamatuod nga gintuman tang sugo sang Ginoo. Kag kun gintuman tani masapuan nga ang aton paghigugma sa Dios matuod. No? Even gani ang aton nga Dios nagpahayag sa iya dako nga paghigugma. No? In the book of John chapter 3 verse 16, no, ginpahayag sang Dios ang iya dako nga paghigugma sa tanan nga tawo sa kalibutan. No, ginpahayag niya. Ginhambal ang balas ang Dios nga naghigugma siya. Even ang Dios may ginbuhat. Ano ang iya ginbuhat? Ginhatag ya ang iya bugto nga anak nga amo si Ginoong Hesukristo. Agud ihalad didto sa cross of Calvary. Kaya amo ining pamaagi nga mapatawad ang aton kasalanan. No? Amo ining pamaagi nga malimpyuhan kita sa aton kalautan. Ang dugo ni Ginoong Hesus amo ang makahugas sa aton kalainan. No? Wala ang Dios nagpahayag lang kundi ginbuhat yagit. Kag wala sang sinuman nga makahimo sini. Ayan makahimo kita nga bulig sa aton isig katao, pero especially sa aton mga pinalangga lang. No, handa ikaw basi mangin matay pero sa imo pinalangga. Pero hindi mo na himuon para sa imo kaaway, of course. Pero ang Dios ginhimo yan na. No? Tungod sa aton mga sala kag sa aton mga paglapas, kaaway kita sang Dios. Malaot kita sa tubangan sang Dios. Pero tungod sa dako nga gugma sang Dios, no? Nangigbabaw ini. No, ginpahayag niya nga siya gugma kag siya may gugmaon. Kag ginprobya ina, ginpamatud-an sang Dios ang iya paghigugma sa aton. Paagi sa paghatag. So even ang Dios nag-extend, no? Even ang Dios may ginbuhat. Ginhatag ya ang iya bugto nga anak to prove nga ang iya paghigugma sa aton matuod. The same thing sa aton. Nga kung kita naghigugma sa Dios, dapat may buhaton man ta. Hindi lang nga naghambal kita nga Lord, ginhigugma ko ikaw. Handa ko magsunod sa imo, Lord. Ginhimo ta na sa baba, pero kung wala ta na gin-perform, wala ta na gin-buhat, no, gindayaan lang naton ang aton kaugalingon. Tungod ang Dios, all-knowing God, kahibalo ang Dios. Nakita sa Ginoo ang aton nga mga ginahimo, even ang aton handom, aton motibo, aton huna-huna, nabalaan sa Ginoo. No? Ibalik ko ginang illustration sa babae kag lalaki. Ang babae pwede madaya sa isa ka lalaki. Buhaton niyang tanan para mapapati niyang babae nga siya naghigugma. No? Pwede yan na himuon. Pero ang aton nga Dios, hindi gid naton ina mahimo. No? Amo inang kaibahan tungod ang Dios, labing gamahanan nga Dios. Nakahibalo sang tanan. No, nabasa niya na ang aton huna-huna, aton tagipusoon, aton mga motibo, nabalaan ina sang Ginoo. No, hindi kita makatago sa Dios. Gani
Kung kita nagsunod sa Ginoo, dapat himuon gid naton nga tinagipusoon. No? Nakita ini sang Ginoo. Kaya ginpahayag na niya gani dira sa Jeremiah chapter 17 verse 9. No? Hambal niya dira nga, pero ako ang Ginoo, nakahibalo kung ano ang ara sa huna-huna kag tagipusoon sang tawo. Balusan ko ang kada isa, suno sa iya mga binuhatan kag mga paginawi. Maathag nga ang aton nga Dios, no, makagagahom sa tanan. Hindi gid naton pwede madayaan ang Dios. Hindi kita pwede nga mangin plastic Christian. Yes, ang imo fellow Christian pwede mo na yung madaya. Pwede mo sila mapapati nga ikaw Diyos nun. No, ikaw sunod sa kabubuton sa Ginoo. Pwede mo gid sila yung madaya. Pero ang ina nga buhat way kapuslanan tungod ang Dios nakakita. Gani abyan, amo ini ang mga pamatuod nga kita naghigugma sa Dios. No, dapat tumanon gid naton ang iya mga sugo. Higugmaon naton ang Dios labaw sa tanan. Sa bugos naton nga tagipusoon, kalag kaguna-una, kag higugmaon ta ngaton isig katawo pareho sa paghigugma ta sa aton kaugalingon. Kung nahimo ta ni abyan, masapwan nga ang aton paghigugma sa Dios matuod. No? Kay ginhambal ni Jesus sa John chapter 15 verse 10. Kung ginatuman ninyo ang akon mga sugo, padayon ang akon paghigugma sa inyo. Pariho man sini sa akon nga nagatuman sang mga sugo sang akon amay, gani padayon man ang iya paghigugma sa akon. So bless kita tanan, no, nga nagatuman sa sugo sang Dios. Kay ang paghigugma ni Ginoong Hesukristo sa aton tanan nagapadayon tubtub sa katubtuban. So I hope nangin maathag sa aton ang ini nga kamatuoran. Kung ginhigugma tang Dios, tumanon ta ang iya mga sugo. Kay ginhambal na, ikot ko liwat ang text nga among sintro sa aton pagtuon sa John chapter 14 verse 21. Ang tawo nga nagabaton ka nagatuman sang akon mga sugo, amo ang nagahigugma sa akon. Kag ang nagahigugma sa akon, higugmaon man sang akon amay. Kag higugmaon ko man siya. Kag ipakilala ko siya kung sino kit ako. As we close, mga muyo kita. Most precious, loving Heavenly Father, we thank you, Lord, sining tion. Salamat, Lord God, sa mga pulong. Salamat, Ginoo, sining kamatuuran. Buligi kami, Lord, nga mangin matinumanon sa mga sugo. Agud masapuan kami, Father God, nga kami matudtuod nga naghigugma sa imo, Ginoo. Lord God, hindi namo ni kaya ang pagtuman kung wala ikaw, O Diyos. Buligi kami, Ginoo. Paagi si mo balaan ng Espiritu nga nagapuyo sa amon subong. Buligi kami, Lord, nga mangin maligon kami dira sa imo. Ang amon pagtuo, buligi kami, Ginoo, nga masintro gid lamang dira sa imo, O Dios. Buligi kami, Lord, nga ang amon kabuhi isurrender dira sa imo. Buligi kami, Ginoo, nga mangindependent kami, O Dios, sa imo nga presensya. Nga magkilala kami sa amon kaugalingon, nga wala kami sang ikasarang, O Dios, kung wala ikaw sa amon kabuhi. Kabay, Lord, nga ang tanan nga mga kabubuton nimo sa amon kabuhi, kabay, Ginoo, nga masunod kag matuma namon. Kung kami matudtuod nga nagahigugma sa imo, O Dios, kabalo kami nga kaya namon, Ginoo, tumanon ang imo mga sugo. Ginoo, salamat, Ginoo Dios, sa sini nga ministry. Padayon ikaw, Ginoo, magagamit sini, Father God, agud madamo pa sa mga tao nga makabati sa imo nga pulong. Gamita kami, Ginoo, nga imo mga alagad.
Tagaay kami Ginoo sa kaalam nga langit nun. Even Lord, may kakulangan kami sa amon nga panglawas. But I know Ginoo, ikaw ang magagamit sa amon, Father God, mightily, powerfully. Agod, paagi sa amon kabuhi, makita ang mugahom. Makita Ginoo ang imo presensya. Nga ang tanan, wala imposible sa imo, Diyos. Gani Lord, salamat. I-bless ang mga followers sa tiyong kaluwasan, ang mga viewers, pakamayo sila Ginoo. Ang tanan nga nakipag-involve sa imo buluhaton, i-bless o Diyos. Amon pangamuyo nga may pagpasalamat. In the name of Jesus, Amen. Amen.